Colmenares, ang anay, representante sang Bayan Muna daw di chairman. At attorney, how are you? Advance Merry Christmas, sir. Kay Action Art, may hapon man, advance Merry Christmas sa imo sa tanan nga dira sa aton sa Bacolod kag sa Negros. Sir, diri sa amon balado, halos ang akong cellphone, ang amon diri nga communication sa akong radio Bacolod from time to time, ang mga transport sector grabing pinanawag, pangay ubulig, kung anong sarang nga mahimo. Pero ang good news ni tell us about the singing file nyo sa Korte Suprema today, attorney. Well, actually, ang isa ka petisyon, gin-file sang mga chopper, Mm. kag sa mga operator, kag sa mga commuter sa Action Art. Oo. Damo nga commuters groups nga nagsuporta sa mga chopper nga dapat iuntat ining pag-consolidate by December 31 pagkansela sang mga prangkisa sing jeepney nga hindi na consolidate by January 1 of 2024. Okay. So kami sa bayan muna nag-offer lang kami sang bulig namon kaupod ang National Union of People's Lawyers kag ang isa ka lead counsel namon na si Attorney Diane Azores na number 1 sa bar na sa 2019 bata pa kag bata siya sa isa ka tsuper. Aha. So amo na kami nag-file kag inabulig sa mga tsuper kag commuter. So ang ginapangayo dire inalify ang department orders nga naga-consolidate sa mga jeepney into one cooperative kag ginakansela ang prangkisa nila kung di pa sila mag-intra sa isa ka kooperatiba. So hopefully maka-desisyon ng Korte Suprema ang ETRO anay pending gina-estudyohan pa lang nila ang petisyon kaya hindi man maguba ang kalibutan na Action Art sa January 1 of 2024 kung hindi madayon yung cancellation sa prangkisa. Yes. Pero grabe nga epekto sa tanan kung makansela ang prangkisa, ilabi na gid sa mga tsuper kag pamilya nila kag mga operator nga hindi niya kabiyahe kag uway na si makaon. Correct. Kag ang commuters man. Mhm. Ang commuters nga nagupod sa amon, nagsiling sila sa amon nga mga abogado, abe. Nato ni subong pa lang gani, grabe na yung pilahay namon diri sa lakyan. Mhm. Kalaba sa mga pilahay sa MRT, LRT. Dason ang iban lang nga Grab, di ko mahal man sing Grab. Di ko madula na 70% sa ila madula by January 1. Bisan pagani 30% lang kuno. Mhm. Siling sa mga commuters. 30% ang madula sa kalye. Kaya mo nahambal ng presidente, ni President Marcos, nga 30% kuno sang jeepney hindi pa consolidated. Isang 30% lang, grabe nga ng epekto sa commuters man. Kaya kabudlay magbiyahe gid kung like kung peak hours. Mhm. So, muna hopefully madesisyon ng Korte Suprema. Otherwise, amo di pinakasubo nga pamaskuha sa mga super kag commuters Correct. Kag of course, 2024 is not a good year for us. Kung Aha. by January 1, grabe nakapamigado sa super operator kag mga commuters. Aha. So, laom gi kamo nga maaktuhan ini sang Korte Suprema in the soonest time possible. Antes pa man ang December 31, attorney. Yes, we hope so kasi what kung hindi tani pagdayunon sing gobyerno pero nag-announce na sila may dayunon gid nila so Correct. ang hindi lang prangkisa ang ginadula diri Action Art ang ginadula diri kinabuhian Mhm. livelihood kag dason hindi lang livelihood siyang super kag siyang kag siyang operator livelihood man sa commuters. So, Yes. malate ka sa obra mo, kung hindi ka kasulod. Siguro, abot sa Bacolod kung kamusta na traffic subong, pero sa Manila, kag sa mga urban areas na dagko gidya, like Aha. Cebu, Davao, hindi ka kasulod sa opisina mo kung 30% sa jeepney madula, hindi ka kasulod sa opisina mo, ti-absent ka. So, Aha. mga estudyante, dahil late na na-perme, Yes. hindi na sila kahit waiting time mo, kadugay na Ang waiting time, may tanip lang kung kasakay ka pa. Mhm. Mhm. Malate lang mga grabe nga epekto mo bukod Okay. estudyante sa gobyerno. So I hope the Supreme Court will TRO lang muna naman Aha. habang magpamundong sila kung anong desisyon dire. Yes, kag amo ni kang kasikwawi kay siling ko kun madayon gid ini kag hindi mapunggan. Kuan ini attorney mo basihan ini nga bisan department order lang yung mga program sa anuman nga departamento kung gusto nila ipatuman kag kung suportahan sa national government
do ang gwasya ni do hopeless kita yang nga mga magagmay balang nga mga sektor. Correct, Gid. Oo. Actually, amo na siyang isa ka issue nga gin-raise naman sa Korte Suprema. Oo. Siling namon, ano namin siya, administrative order, memorandum circular, hindi ganun siya layi. Aha. Hindi niya siya layi, pero grabing epekto sa tanan. Aha. Pag publiko ang epektuhan niya, kasi lataran mga publiko, commuter, makadamanda. Gani man. So, sino namon, sobra-sobra na yung otoridad, sobra sa authorities ang LTFRB kag DOTR, Mhm. kini nga mga circulars kag memorandum order nila ni. Mhm. So, hopefully, sila kung ginagani, hindi nyo gani makumbinsi ang Kongreso kung Senado nga magpasar sing layi. Mhm. But sila nga, alang-alang yung studio Mhm. Alang-alang yung studio nila. Ari lang isa ka example ko, yung example mo na naman sa petition, yung route rationalization, bala, hindi lang ruta, i-rationalize, bala. Yes, sir. Kung sa isa ka ruta, 1,000 ka po naka jeepney, ang pasero amo lang ni sa isa ka ruta, 10 lang ka jeepney diraya pero damdam pasero, ti rationalize mo na nga para bala may hindi mo laga alaway ang mga jeepney sa isa ka ruta nga damo na sila. Aha. 2017 pa na ginapahimo sa DOTR, Aha. bilyon na lang yung natag sa Kongreso ila para himuon ng estudyo ngay na kasimpleng estudyo route rationalization kag pati sa mga LGUs. Aha. Kaya susubong wala. Yes. Oo. Aha. Kasi paano ka karon mahulam ang jeepney cooperative sa bangko? Aha. Ang siling ang bangko mahulam ka 2 million. Mhm. Ano feasibility study mo? Kikita ka ba sa ruta mo? Hindi ka makasabat da ang mga jeepney kasi ang ruta nila wala pa ma-rationalize mo. Mhm. Basi bala makansela ang prangkisa sa isa ka ruta, halimbawa ay shopping, makansela na siya. Mhm. Dason ang isa ka ruta man niya nga sa Villamonte at pulo pa daya ka cooperatives ang ara daya alang pulo ka cooperatives ka biyahe sa Villamonte, wala ya ka biyahe sa shopping, di paano na? Aha. Wala kasimple nga butang, hindi na mapromdom. Mhm. Ito, makansela lang yan sila mo. Correct. So, among gina siyang problem nga sa ungon natin sa January. Yes. Kagariyo, idugang ko lang ni Kiara Kanagidman sa linya. Attorney, ari pagido ang matyagan ko anong ginabasol sumong sa national government, especially sa mga elected officials naton both Congress, sa House kag sa Senate. Ganong konstitusyon di ang may diferensya nga namigado kita nga tanan do pa yung problema, lain kay daw ang istorya sang chatsa do buksan nila do. That is another bad news for 2024, attorney. Nakibot mga ni ko da action ay grabe machatcha naman kita. Oo. Ako doon nakapoy na ko sa chatcha pila na ni katuig sa chatcha nato. Oo. Ang ilang ano naman niya amo niyo para man ako nun asay kayo hanta kay tigado ta etc. Dugay na ginahambal nato niya nga ang kapigaduhon taya kag korupsyon sa Pilipinas, iba ni siya nagalin sa konstitusyon. Mhm. Kung hindi mo pagsulbaron ang korupsyon, ang kontraktualisasyon, ang wala duta ang mga mamungunguma, kundi mo na pagsulbaron sa pulo ang business magtsatsa kada tuig, hindi na yan magkayuhan ng pangabuhi sa Pilipino. Mhm. Pero kung sulbaron nyo na abala, mga korupsyon, mga kontraktualisasyon, abala, sulbaron nyo na abala, maangat man lang yung buhay sa Pilipino. Bisa mo na i-chat-chat. Correct. Aha. Tinunto na yung ma-chat-chat sila naman kahit may pasudlon ko na di mga economic enterprise, investor, ko tapos naman ko di wala pa sila madudla to sa rice tarification law nga ginpasulod rin bukas alin sa China kag Vietnam. Ilupog ang mga mangunguma sa humayan paano Yes. ko mag-compete sa bugasing Vietnam kag China, subsidized sa gobyerno. Mhm. Diri sa aton yan, ni Haniho, laga ni bulig ng gobyerno sa mga mangungumata. Correct. Siyempre, pero digit yan amo naman na machat-chat naman sila. So, kami sa bayan muna, hindi asa subong di kami magsugot, kaya nga may ara maliban sa ginahambal ko ginang pasudlon diri ang mga economic investor naman Aha. ang may term extension ari na naman ka
gusto niya na palawigon, termino niya, sila niya pa konstitusyon, dalon niya pa kami sa pinuntog lang ang mga istorya. So, hindi na siya Correct. mayong sa akon. Kada tani ang kongreso, unahon yung tani, anay lang mga problema naton kay instead of chat-chat. So yeah, we're going to wait for their plans and we're going to oppose it. Tungod kay wala man niya rason na ang isla ng konstitusyon kung kaayuhan man lang sing publiko o kundi gani kapigaduhon kag korupsyon ang gusto nila sulbaron. Yes. Attorney, it is my pleasure, kag pleasure ginamon nga taga Bacolod for having you this afternoon diri sa Action Radio. No? Salamat kid kag anong mabilin mo, matugon mo sa mga paryente mo di sa Bacolod kag Negros. Well, may hapon sa mga kasimanwa dira sa Negros, inang issue tini sa issue sang consolidation ka cancellation sa franchise sa mga super. Kag bisan kat sa gani no. Tani estudyuhan tagid ni kag kinahanglan magposisyon kita kay epektado ta ditanan. Kung katang cancellation apektado ang aton nga mga mamumugon mga obra kadadlaw ang aton mga kabataan kag mga apo nga naga-eskwela kung madula ang mga jeepney nga di man lang masarangan sa gobyerno mag-provide sing mass transport nga viable, grabe ang epekto sa atong. So tani, kita nga mga taga-Negros, maugyon mo kita sa mga super naton nga grabe ang kapigaduhon subong, mas grabe ang kapigaduhon sa 2024 kumadayon ini. So, madamo nga salamat Action Art, advance Merry Christmas sa imo kag sa tanan nga sa Action Radio sa kasimanwa naton sa Negros. Salamat, Kip. Salamat, Attorney. Good afternoon. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Bayaran na